suffer in this time, the right time. We live indeed with courage and faith, overflowing hearts, overcome evil with love. The creation hopes and suffers, waiting for God's children to care. The creation hopes and trembles, disclosing His light. River of hope, overflowing good, rivers of hopes, determine hearts in this time, in our time. We live indeed with current and faith, overflowing hearts, overcome evil with love. The creation lives in your heart, hopes and suffers, live in your health, waiting. We become aware, His Son, how much love we need. The creation cannot live, hopes and trembles, you don't change, disclosing your commitment's worth. His life won't give up. The creation hopes, the creation, the creation hopes, the creation, the creation hopes, the creation, the creation hopes, the creation hopes. Maayong gabi Banwa syudad sang Roxas kag probinsya sang Capiz, mayong gabi Pilipinas. Mayong gabi sa aton makalagad kag ka-best friend nga nagatutok na diri sa aton nga palatuntunan subong nga gabi sang Miyerkules. Pet sa 17 kata sa bulan sang Setyembre tuig 2025. Sa gihapon nagapamati kamo diri sa 88.1 Spirit FM Roxas, ang radio sa Archdiocese of Capiz. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton Langdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton station manager Father Mark Renflor, technical director Alagad Mingming Uwego, partner technical Alagad Sinodara Albert kag Jonas Pastrana. Mangin kaupod nyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini sa Alagad Real de la Rosa. Ako naman si Attorney Abeb Arboleda Dipon. Kag ako ang inyo dinapit nga bisita. O guess kung sino amo niya dinapit nga bisita sa mga gabi. Wala nag-abot ang dinapit nga bisita. Naghapit nga bisita na lang. Father Mark Renflor. Kag sa gihapon kami ang Tingog sang Tinuga! Alright, mayong gab-igid sa tanan-tanan sa mga kalagad naton, labi na sa Santay Uno ka mga parokya kag mission stations diri sa Archdiocese of Capiz. Kag subong man sa mga kalagad naton, dira sa may Tudor Arsanas Trade Center sa may Burgos Talipapa. Sa tanan nga mga talipapa, permigi nagatutok no, sa Spirit of FM Roxas. Kag subong man sa makalagad naton sa mga kaiping nga kaprobinsyanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan,
probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, as far as probinsya sang Masbate, kag probinsya sang Romblon. Overflowing good. Mayong gabi dira sa mga taga Sibuyan Island. Aton nga mga mga abiyan, mga amigo, amiga. Kag sa mga taga Balod Masbate kalagad real. Oo, kadami to sang Tunog to sang signal. Oo. Bisan sa lawod pa kita nagligad. Hindi ko Kadami makapati sang nga signal, cellphone ang ginagamit ko sa itong atsimpot. Punta sa Balod Masbate. Oo. Kanami sang sang ilang nga isla, no? Kag of course salamat gid sa padayon nga nagatutok sa aton sa Facebook Live diri sa 88.1 Spirit FM Rojas. Mayong gabi sa inyo tanan-tanan. Like, share and follow na sa aton nga live streaming subong nga gabi. Yes, please. Father Mark Alagadril, no? Ari na ang aton nga mga suki sa kahanginan sa hilabi na gid sa aton nga FB Live sa subong nga gabi. Wow. O good evening, kag shout out sa mga taga Olgia Maayon Kapis, ang nagapanawagan Roy Depon. Wow, Okay. mayong gabi. Sa inyo datanan. Maayo lang na nga pagpamati sa inyo sa barangay Olgia. Hilabi na gid dira sa Sitio Litik. Jomar Hovena, maayong gabi. Salamat sa imo pag-upod. Number gabi, 1, Sir tagid ni Jomar. siya nagapanguna gid naton nga follower si always Sir present, Jomar. never absent. Okay, ang presidente sang Capiz Mountaineers, Sir Danny Soles Inerio. Salamat sa pag-upod. Wow, Sa good gabi. evening, sir. Din si Sir Sabong. Ara siya nagalutaw-lutaw. Okay. Ara pa siya sa barko. Sa lubong, sir. Milagros Araki, maayong gabi Father Maayong Mark, gabi. Sir Real and Attorney Abeb, kag sa tanan nga mga kaalagad. Salamat, kid ma'am. Mayong gabi. Maayong gabi, batamyaw lang da sa Magin family sang barangay, Mahin, go. ano? Mahin. Majin or Mad. That's Mahin. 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 Kaya ba kung J lang ang pati ang G? G, ha? Okay, Mahin May family. pare kitang, Okay. kapag gusto ko na seminaryo, Mahin. M-A-G-I-N. Yeah. Okay, Mahin family dira sa barangay Milibili. Bili. Yes. Sa kay Sir Robert Mahin. Okay, mayong gabi gid. Kag salamat no sa padan nga pagsuporta kag pagtutok diri sa Spirit FM Rojas. Yung gabi man sa mga kauturan naton sa kabukiran, sa kadagatan, kag sa kalalauran. Yes, sa ka coastal area ari na si Kuya Edwin Caldea. Maayong gabi see. dira sa barangay Binaubawan, Pilar Capiz. Paano kita makabulig sa project sa Binabawan Fisher Folk Yes, Association? Fisher Folk Association. Sa Subong, ang Bangon Baybay Pads, isa ka NGO man, of course, in cooperation sa aton the Tree Huggers Movement, kag sa aton sa Kapenro, kag ang aton Menro, Pilar, kag ang aton nga local government dira sa barangay Binaubawan, hilabi na gid pangunahan sa mga SK, no? With close coordination sa aton Binaubawan Fisher Folks Association. Sige pang ilang. Ang defense. Ay, Oh grabe. yes. Sige ang aton monitoring, ginalantaw naton kay tungod sa pagpatindog sang defense, ano ayhan na ang naging sitwasyon. So manami kay gina-update kita sang aton nga Fisher Folk sang ila kahimtangan. Kag sang nagligad, no, pagpadala nila picture, nakita namon nga may mga wildlings na sa mga mangrove Oh, ponds. nice. Yes. So, sabi nila ka, Obratorn, like, subong may monitoring, tapos kung masugpo naman sila, how much would it cost sa isa ka operation? Na okay, sa costing hindi ako sure. So Kuya Edwin, paki-send no para sa costing kay para at least Tagay ko bisang makapanawagan simple, kita. simple proposal kay kada adlaw sa programa na to. I-post na ton. Cross fingers lang pero Yes. Oo. malay mo. Kay ang isa ka defense to tungod sa Bangon Baybay kaupod naton da si Miss Richie kag si Miss Raya nga naging dinapit naton nga bisita sa duman mo Nagligado. kalagad Oo, real ano din siya. kaupod sa mga gwapo yang mga Oo. upod nga taga UST hindi Ateneo. Yes, mga taga Ateneo. So ila atong una Tong kaon mo to sila. kay nalipay gid sa Kanami abi isang luto. Kag subong naman ang ginplastar naman dito is iya naman ka SK Binaubawan. O So, diba do basi- kanami lang sang manami lang pamatian kag lantawon nga ang aton mga Kalulukod, kabataan nagapanguna
para sa ini nga mga advocacy Wala para ka kabalo ba environment. si sunod nga bulan ang Laudato Si Warrior sa Yes, totoo. o diba? Magadamo Sir na Edwin, sila. Sir Edwin, simple proposal. O, si Kuya Edwin, kung batian mo, please comment na or send us details. Kay Ma'am Lelimbet Parohinog Bautista, maayong gabi. Kay Ana Racela, maayong gabi. Father Mark, God bless you all. Hello, ma'am. Good evening, brother and sister. Greets Suki, baby girl. No, Bieber girl. ka rin din. Karindiria Oo, Taxi. sa Akusta TATC. family. Okay, God bless. Madamo gid nga salamat. Mayong gabi sa inyo tanan-tanan no sa mga kalagad kag best friend naton nga nagpamati gid always diri sa Spirit FM Rojas. And of course bago naton suguran no ang mga topiko naton subong nga gabi. Father Mark. Okay. Maghatag kita sang kayunan mga kalagad no para sa isa ka pagpangamuyo agutigiyahan kita sa sining aton nga programa dari sa Tingog sang Tinuga. Second naton nga greetings after na pangamuyo, okay? Okay. So comment lang kamo sa nga inyo nga mga greetings dira. Okay. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. O Dios nga mo namay, among ginahalad ang amon tagsa kakaugalingon sa imo. Amon nga ginahalad ang amon nga mga ginapangatubang nga sitwasyon na narisari nga kabudlayan, na narisari nga mga problema, na narisari nga mga issues. Pero sa gihapon, nagapati, nagatuo, kag nagatuman, kag nagapalapit kami sa imo. Bangod nakahibalo kami nga ini nga mga bagay may aragid sang katawhayan, may aragid sang solusyon. Tagai kami sang maayo nga tagipusoon, maayo nga paino-ino, pinaagi sa pagtuytoy kag pagiya sang Espiritu Santo nga kabay, nga bisan sa kadamo sang ginapangatubang namon nga mga pagtilaw, ang amon nga pagtuo manginhantop kag manginhimpit gid sa imo. Initanan amon nga ginapangayo kag ginaampo sa ngalan ni Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, Amen. lakat kita sa paginait, tapos Hindi. Pads tingog sang tinuga ini pads sa ini misa sa kahanginan. Okay, ginatamyaw ko dira sa Teachers Village President Rojas Capiz, Daryagan Arboleda family. may batuan pa da. Tabi liugan na mangkot kinanay kon may seedlings pa da nga batungan. Nagko ng batuan. Pero sa pagkita ko to pads daw mga tag-asto iya avocado. Ay, wow. Mga dalaguan nga mga abogado nga seedlings kung gusto nimo magtanom. May avocado. May ko to. durian to siya. Oo. Na daw anang Walang selling. Nay, durian lang ako na. orange ning ning puyat. Puyat. Yes. Kay may avocado ko to gimpreparar nga indagtanom 25 ka puno. So Okay. safe na ko sa avocado. Okay, good evening Father Mark Calagadrila na Attorney Abe, balin sa kay Christopher Daryagan. Hello dira sa mga taga Maayon. Si Toto ne? Yes. To pala man ibakho to. Nagabaha to sa akon nga sa akon nga kadutaan. So joke lang. Grabe yung baha sa bong. Pero kung Paulmon mo ko Mas mayong gi. May rentahan. Rentahan. Nawya sa magsukot sa akon. Oo. Tisiling ko Gasolina na lang. ambal ko sa sa nagkuha to kay may nagpang kuan ko sa bato sa iya. Sa lingkot kung di sa kabalo magsukot bayari piso kung pangayo iitik. Dakop na lang. Nagsukot na lang. Nagpang krudo bawi sa krudo. Okay. Malamig naman subong nga gabi pero painito naton ang gabi pads. Oho. Paano painiton? Painito nato naman ang diskusyon naton. Okay. Okay, nalipagid kami. Mapasalamat kita kay Alagadril Oo. kay wala kita at sang dinapit na bisita. Mayo lang kay may ara kita always ready and Naghapit na available. bisita. May naghapit nga bisita. Kundi may bisita kami subong nga gabi. O si Sir Jeffrey de los Reyes, Ario? Hello, mayong gabi. Sir, mayang gabi. Kagyanda nga week wala ita schedule sang Season of Creation celebration, no? Next week pa. Next week naman. Okay, kita-kita kits kita. Makalagad Okay. naton basi naghulat-hulat sila. Sa kay Ma'am Rose Odicta, maayong gabi dira, halilabi naging sa mga taga-Evisan. Sa kay Sir Ronnie Villanueva Buncalan. Good evening, Father. Attorney Abeb
Okay, hello, maayong gabi. May manok da. May manok. Basi Kompleto na nagkaroon. si Sir Ronnie. Sir, basi ma-paads ka. Paads ka. Ipasikat namon ang manukan mo. Ipasikat naman ang sikat mo ng manukan. Yes. Ay. David Dacle, salamat sa pag-upod. Okay, sige, umpisan ta na. Mga kaalagad, mga isig katinuga, kung sa nanodumduman ninyo sa mga nagliligad ng mga Miyerkules, no, pagkatapos naton basahon ang pastoral letter sa aton pinalangga nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico D.D., no, nag-imbitar kita sa mga bisita nga para makabulig sa aton plastar, sa aton mga kauturan. Hilabi na gid sa 3 ka mga importante nga mga tupiko nga gin-discuss sa aton nga pastoral letter. Ara na dira ang aton nga quarry operations, solid waste management, kagang aton nga flood control projects. Hilabi very timely kaysa sige nga busbus sang ulan. Hilabi na gid every afternoon, no? Diri sa syudad sang Rojas, may mga area na nga dugay-dugay, baha na. Hindi na makaagi ang mga salakyan kay mataas na ang tubig. Diba? Kag, hindi lang diri sa syudad, kay may mga ginatawag na naton bukid na, pero ginabaha pa. Kaya diba usually kung bukid mataas ka nga portion, wala dira baha. Kaya ang baha, ara sa, sa dalom. Kung baga kung si Padre, sa Ilaya, wala sang ba sa Ilaya, sa Ilawod lang. O, diba? Pero everywhere subong amo na ang problema. Daw normal na ganing baha, no? Okay. Daw normal na. Okay, doon naanad na ta. Daw part na sa sang aton pangabuhi. Kung baga tungod perennial na siya nga problema, Pads. Na permission naga-say hello sa aton. Kag ini nga problema, hindi lang man problema sa probinsya sang Capiz, Pilipinas, kay ini pungsundon nga problema. Pungsod nun. Pungsod nun or hindi ning global. Anong global? Pangkalibutan. Yes, hindi lang pungsod nun, kundi pangkalibutan nga problema. Kay ini na ang mga epekto sang gitawag naton. Sintoma na ini sang aton nga climate change. Okay. Diba? Kagina, nakachimpo ako mag-attend sang isa ka webinar naging hiwat sa lang siya, team lang ni Pads, pero iya ka University of the Philippines. Impacts of climate change on soil and groundwater contaminants and remediation design. So mga expert halin sa iban nga mga pungsod. So ito nga man ari ko diri. Actually nakita ko lang siya sa Facebook. Okay. Nag-register lang ko para maging kabahin ko kay luyag ko mahibaloan. Diba? Kay ini siya nga mga topic, hilabi na gid ang aton mga water table. Kay tungod hindi naton makita, daw wala lang naton ginasapak. Hindi ang aton hibalo daw manubo lang man, wala gani kita hibalo kung anong nagakatabo sa dalong nga tubig, kung kamusta na to ang aton nga groundwater, 'di ba? So amo nga nag-attend ako. Kag amo na kun ang problema, Pads, kung mga expert ang naghahambal kag may data nga ginapresentar, ginakulbaan ka. Kay dito sa Estados Unidos, ginaatubang Manila ang the same problem. There's also a decline sa aton nga groundwater. May mga contaminants nga kinahanglan nga apektado na, 'di ba? Mas nagadamo ang factors nga naga-affect sa aton nga groundwater, hindi lang contaminants, pero ang decline mismo. Pero sila nakafocus na sila sa mga remedial measures. Ga-allocate na sila pundo, may mga eksperto sila nga nagatutok, kag ina nga mga data nila gina-share diri sa aton pungsod. Sa pagpamati ko, ginakakulbaan ko, Pads, nga sila may mga remedial measures na. Pero ara ang urgency sa ilang part. Sige dapon pang remedyo. Sa remedyo. Oo. Diba? Sila sa remedial measures na. Kita sige dapon pang remedyo. Hayambal ko, anong matabo sa aton? Anong matabo sa aton nga masyado kita pa petiks lang, chill lang tayo, Pads. Wala tayo gadali. 'Di ba? Inangambal na ton,
we are facing climate emergency. Kung mag-emergency, di ba, dasig dapat atong inaubra. Nagapananom na kita sa mga kahoy. Ginamanage na naton solid waste. Di ba, stricto na ang implementasyon sang aton mining and quarrying. Dapat may urgency nga ginatawag. Ang aton nga flood control projects, dapat ara na sila. Plastado na. Tara na kaga, kadula na ganing iba. Amo na, Pads, ang problema. Nadula. Diba? Mas manami subong nga istoryahan naton diri sa 88.1 Spirit FM, no? May mga possible gali nga mga remedyo. So, Inagani, Pads, kita mong ginhimo naton. Ano aton in Remedyo? Di naton siya, ano tawag sini? Di naton sa punteryahon. O punteryahon. Amo to, Pads, ang isa man nga syempre gina-challenge kita ni Kalaga Drill, no? Okay, imbitaron ta ni Abi nga mag-talk on that, which is supposed na. Para at least, may mga authority ba lang nga nagaplastar. Nga, hindi lang nga kita nga hatag sang opinion, nga ang flood control gali, hindi man lang siya gali makamitigate, hindi lang man gali siya makontrol. May mga tao, sila mismo naghambal nga ini dako ang mabulig sa katawhan sa aton community kung ini nga mga klase sang project, ang aton nga mga floodgate, ang mga flood control projects naton maimplementar sang insakto. Now, amo ina ang sakit subo nga ginaatubang tapads. Ang sakit sang aton sosyudad. Nga I'm sure hindi lang ba naton isa lang katawo ang ginapinpoint naton. Kay somehow kita ang tagsa-tagsa guilty sini. 'Di ba? Somehow may kabahin man kita. Kaya naton nga identified nga problema subong is ang korupsyon. Korupsyon. Hindi lang mismo sa gobyerno, pero private ara man. Simbahan ara man. Araman ng simbahan. Paano mo mahambal? Okay, kina-mention mo ang simbahan. Paano mo nahambal nga may ano man di, may share ang simbahan sa problema naton. Ginahambal naton ka isa, no? Nangin parte kita sang sistema nga at times whether we consciously or unconsciously do things bala nga nangin parte ka nagali sa bulok nga sistema. So, amo na ang masubo nga muna gani ang balkos ang nagliligad ko nga mga programa. Tani maghambal kita, we start from ourselves. Budlay kung kisa nga mambal ka lang kamo nga mga kontraktor, kamo nga mga politiko, kamo nga mga sino pa. Ara kamo sa gobyerno. Oo. Pero kita mismo may mga kakulangan man kita. Pariyasang manami ijapads ko naghahatag ka example. Hindi lang nga nag-join ako sa system. Nga daw gin-accept ko nga muna ning sistema. Diba? Doon pares ba itong hambal sang kontraktor, kay amo na ning patakaran para maka-join kami. Wala na ko may ano? Amo na ang kalakaran. Wala sala ako mga wrong. Kalakaran. Kalakaran. Okay, ma-join na lang ko. Ti 20 ginapangayo ni ano. Ti atag lang ko 20. O sito, si ano gali ka pangayo man, hatag man ko para lang masunod. Diba? Kaya amo na ang accepted. Naging normal. So, naki-join. So, kaya naki-join kita, nanging problema man ta. Part kita sang problema. Diba? Kaya naghipos lang ta. Nagpahipos-hipos lang ta. Kag nagpakuno-kuno kita, nga wala kita nakakita. Kaya tungod, nagabenepisyo man kita. Baga nila, sa mga nagakalatabo nga kalainan sa kalibutan, kung nagahipos ka lang bala mo tani kunano kung maayo ang kunanong maayo nga himuon nga nagahipos ka lang ti wala man pulos mo gani na pads makapoy maghipos. Diba? Makapoy maghipos. Amo ina nga man gina-encourage naton ang aton mga isig katinuga nga mangin kabahin. Diba? Maging kabahin sa diskusyon, istoryahan, maglabi. Kaya nga man, once nagaginamo kita, nagaginahod kita, gina-question naton, basi pa man lang, oops na lang, maagan-hagan tanay, kaya basi mareklamuhan kita, ari na, gina-istoryahan na. Kaga sumong wala attorney ang lagadril, ang mga reaksyon naton sa kalabanan na bala, daw ginatagaliog na ang konsyon nag-ubra sila, konsyon nakakontrata, dira, daw ginatagaliog lang. Kita nyo man siguro sa biskan sa mga karsadahon naton, ang mga karsada to bilang nga daw ginbayan nila, subungin balik kagin repair naman. O kung may ara nga gin buuan tungkod ng tribukaho ang ininga isyo,
Ti nagreklamo nga mangimbuan kaging bayan tingin espaltuhan naman nila. Oo, see? Ganda rin medyohan naman. Muna ganis din ko diri sa aton sa Capiz, I don't know sa iban nga probinsya, damo ta diya dentista. Kay biskan sa karsada, nagapamasta. Okay. May pasta. Ang iban man, no, kaga may mga projects, halimbawa, may nabatihan ko sa nagliga, di ko lang mention kung diin, ang ila nga kasugot, ang iya tasok, dapat 3. 3 ang ila kasugot, tapos sa submersible pump. Imbuan lang sa yaon na imidya. Tapos surface pump ang gingamit. Sin ko yaw pagbato na, yaw pagpermahi. Kung hindi pagpermahi ang acceptance. Reklamo kung sino ang departamento, ang kinanglan mo nga reklamuhan sina. Kaya hindi na yang sa specs mo. Aware ang specs, hindi pagbato na. Ay siling niya sang kinagamo ganining sa flood control project, siling niya overtime sila pati gabi. Ngayon overtime man nila para ma-accomplish nga daan kay sa papel accomplish na yan. Yes, see? Tapos na. That's the Completed. power of speech and expression. Kag mo na ambal ko siling ko mo nang tama turn no i-Bisayaon ko lang. Okay, sige. Nga Kay sa garong spelling, nagarong grammar ko kung mabisaya ako. ang importansya sang pagpakigbahin bala nga nagahambal kita. Damo na iban rally ano naman inang rally Black Friday ano naman ang Black Friday wala naman na pulos kinagamo lang na. Pero sa sini nga pag kinagamo being vigilant, being vocal, tamo. May epekto. May epekto. Typical nga example. Tanawa subong mga diri lang sa probinsya sang Capiz, ara sa nanari-sari nga radio stations, ara sa mga Facebook accounts sila, malabayan naton. Dito sa Angob, may radio station ng kanto to, ginpakita ni Desentungkan. Di ba ang sa Kadyo, sa inyo nga lugar. ang sa Panitan. Kadyo, sa diin panada nga mga, ang ginasang-aga, ang balaman ng kwartero, naman dito naman niya sa Piak, hindi niya sa Angob. So, aguluwa. Kag sa Panaypads, may mga, it appears nga dapat na-comply na, wala siya Kompleto na-comply. Ang tulay Diba? na sa Lusunan, patabok sa Magubilan, dugay-dugay na. Sa Panay. Okay. Karon kay may naga-question, may nagapamangkot. Ang nagahipos-hipos ang una, ngabi nila okay na tod kay Nagapanik na. Oo. Okay. Si inagayang Tama ng balko gahom. pads na permi, yes, ang gahum. Ang gahum sang aton nga mga baba. 'Di ba? Ang gahum sang aton expression, sang aton nga opinion nga nagapabalo kita, nagakomentar kita, nagapamangkot kita. Nagahambal nila, if you want to start a revolution, start by asking question. Pamangkot lang. Diba? Kisa nga wala, hipos lang ta. Diba? Hindi na tada magambal-ambal. Kay birahon naman tada karon. Diba? Wala mo experience no? Sige mo ambal balikan ka. Oo, inagay pads kay nabiya pahipos ko. Ay, malain Hindi dyan. pwede. Galain akong boat pads. Inagahipos lang ko. Di ba? I need to speak Pag-actually, ako up. giniging punto Oo. sang pastoral letter sang CPCP. No? Nga, ini nga mga kakulangan, mga ghost projects, actually baluan naman sang tanan. Pero naghipos lang. Pero naghipos lang. That Okay. is why nga kinahanglan nga may magpanguna. Kay iban naghipos kay tungod na hadlok. Kay base silang balikan. Pero kung tanan nagapamangkot, tanan nagapakigbahin, mas makusog kaysa sa isa lang. Yes, exactly. Ina ang punto naton diri sa tingog sang tinuga kaalagad real. Pero bago ang tanan no, i-greet ko anay ang akon nga branch head ko sa Manulife, Wow. Miss Ronaldine Guerrero watching with us. Yes, ma'am. Ang akon migo Noli Apachetcha sang Banati Iloilo, o 'di ba? O pero wala sa aton mga lideres nga magapungko nga may political will na i-implementar ang layi. Okay. O nag-comment na ang aton nga manukan. Pwede gidya Attorney Abeb makalabot ang manok ka RML. Ay, Oh, wow. RML manukan. Oh. O sige, pasalamatan Thank nato you. kung mag-abot. Baluan galing naman kalamansi. Okay. Oh, may pangbaylo kami kalamansi. Oh, si Ram Filarca de Taro is Taro. watching with us. Kamusta? Okay, salamat sa inyong pag-ubod sa ato, no? Kay Si Sir Dennis Pabilico sang Maayon sa BFP. Araman nag Hello, Sir Dennis. Salamat sa pag-upod. Okay, sulod ka mo, sulod. Paki-like and share ang aton nga Sulod sa buo. aton nga tingog sang tinuga, okay, para mas masadya pagid ang aton nga hinon-anon subong nga gabi.
Ma'am Elnora Degala, good evening. Watching from Barangay Sulo, Pontevedra. Oy, sa Pontevedra, Capi. Salamat, kid. Okay. Si Ma'am Loida, nabasa mo nito, no? Wala, lain na yan. Alain pagid ni sa pamati nga page. Alay nang imo. Oh, alain pagid ni. Mayong gabi sa inyo tanan na John still watching live sa Saudi Arabia. Hello, di ba hello. napunta sa Saudi Arabia. Kag mayong gabi man sa tanan nga nagpamati gid subong. Salamat Ma'am Loida, kag shout out sa family Garbosa. Okay, salamat kid sa inyo makalagad kag ka-best friends sa inyo nga pagpupunta. Pads, gusto ko ito balikan. Though hindi ko Mapahamtang. Okay. Mapahamtang. Hindi. Kay mas manami gid ni i-plastar bala naton, Pads. Kay kung kaisa, we are unaware, unconscious, nga naging kabahin gali kita sang ini nga sistema. Okay? Mas manami nga ginasampulan naton nga bisan mga feeling naton simple lang ang mga bagay nga ginabrush aside ta lang bala. Wala lang man ni, simple lang man ni, 'di ba? Pero ina siya nga mga simple nga mga bagay, dako gali ang impact, dako ang epekto nga man naging normal na ang mga kalakalan. Kalakaran. Kalakaran. Kalakal. Tatawagin ko sa wrong spelling wrong. Yes, Pads. Sa order of priorities na to kung kaisa. May isa ko ka obispo nga nabatian. Siling niya. Ang aton ba lang ang mga choices kag order of priorities. Sige ta lang. Do pareho man kita sa gobyerno. Siling niya. Infra. Sige ta pinaobra sang matahom nga simbahan, matahom nga kumbento, matahom nga multipurpose hall para maka-meeting, talandera, no? Pati mga sementeryo, taganing napatahom ta, may mga ano pa ganin ang nabutangan sa mga urn. Masaleo? Hindi. Basta mo na, ng mga gagmay ba lang nga patso Basta mga urn na yung nabutang naanad pa kami ni kaalagad rin sa mga patsyon. Okay. Karon siling niya, ang kung kalipat kita, we concentrate on the beauty of things. Kaganing mga infra nga ini. But we forget siling niya nga may mga tawo nga dapat o kung may mga proyekto nga dapat naton tutukan, no? The lives of our people, the dignity of our people, the poverty of our people. Bisan ang pagsabat naton sa panawagan sa environment kung kaisa, hindi nato matagaan sang focus. We kept on talking about this pero wala sang konkreto bala nga mga ginaobra. True gidya, oo. Do mo na, no, ang mga order of priorities naton, gusto naton instant din nga mga bagay pero may mga nalilingan nga mas essential kang mas importante pa nga dapat himuon. Amo na, no, nga man subong na ang life. Kung kaisa, ang mga simple nga mga bagay, na ganyan bala, again, na ginabrush aside lang, do wala ginatagan tutukan. Kay order of priority naman. Pero Pads, gamay man siya, pero inagani, nagamatter siya. Nagamatter siya ta sa aton komunidad. Kaya kung lang tawon naton, ang roots ng tanan, corruption. Kasimple sang flood control project, no? Kung na-implementar tani, dako ang mamuligan sa komunidad. Pero, kay wala, kag kung lang tawon naton ang baha, tanan apektado. Hindi lang manggara, hindi lang imol o manggaranon, pero mas malala ang mga imol, ang mga pigado. Hilabi nagiging sila ang maapektuhan sang tudo. Kay nga man, kung may flood, ang ara sa flooded area, maano na siya, ano lang sa baha, wala sila choice. Baha sila. Batuno na lang. Karon, may mga leptospirosis padaya kay nga man hindi malimpyo ang palibot. Apektado ang ilang health. Kay apektado ilang health, hindi sila katrabaho. Kung di sila katrabaho, Pads, wala sila pagkaon nga dalon sa ilang lamesa. Problema, diba? Pag na wala sila lamesa. Kay tungod wala sila pagkaon, frustrated na sila, wala sila trabaho, ano ila tendency? Ngawat. Ang ako neighbor to, do damo tong manok, ti mangawat na lang ko. Si padre to, do damo to. Mga kautanon, mga utanon, ti mga kadto ko to Kay daw open man to sa tanan. Diba? So, problema sa susyudad. Ang isa ka bagay, tumalapad ang ano lang, nagadamo ang problema. Dako. Nga wala na nato na realize. Amo ganyan sa nagliga, di ba kalaga drill ang aton permigin, ang aton hambal is kunang tagsa-tagsa sa aton, mga isig katinuga, ginatrabaho naton ang trabaho,
'Di ba? Kay 'di ba sang elementary ta. Ara na ang ano sa aton malapad ang role sang tagsa-tagsa sa sosyedad. 'Di ba? As firefighter, as teacher, as lawyer, as doctor, 'di ba? Kung ang tagsa-tagsa naton ginaubra ta gid sang intsakto ang aton trabaho, 'di ba? As part sang community, maging maayo ang aton nga komunidad. Gusto mong tumulong sa kapwa. Gusto ko maging teacher kasi gusto kong tumulong sa kapwa. Gusto mo maging doktor. Gusto mong tumulong sa Kapwa. Ang Sa isa- mga masakiton, 'di Ang ba? isa to Gusto niya maging kapwa na lang ya. Kaya para Baka na lang ang tulungan. Bato niya tulungan. tanan, no? Ulat na lang sa ayuda. 'Di ba? So kung hindi kita magpakigba, hindi kita magpanikasog, hindi kita magpanarabaho, hindi kita magkooperar, budlay gid ang pagpangabuhi. Okay, insert ko na ya kay yambal ni Sir Ronnie Boncalan. Wala galing ako idea kung diin ka mo dampi. So hindi ka abot ang manok. Okay, ang sunod na lang ako, 88.1. Sa sunod na lang si Sir Ronnie. nga Okay, sa Merkules. next Wednesday. Pero ang aton 88.1 Spirit FM diri Ari sa na hamtang compound sa sa- Arsobispo. Archbishop's Ayo, Residence Archbishop. Compound. Diri Sa may St. Barangay Pius Lawan, sa Seminary St. nga compound. Pius. Sa Lawaan Seminary, there is sa St. Pius Seminary Compound. Pagsulod, Sir Ronnie, sa gate, arigin kami sa wala. Sa wala. Left side Puti, gate na. puti. Okay. Puti-puti. Attorney Marites de la Pieza Layo, thank you for joining us tonight. Wow. O aton nga aton nga suki sa Thailand, Miss Ellen Star, mayong Ay, gabi. Thank you, God Miss bless Pilipinas. Ellen Ang Star. baliw. O si Socialite Closet, maayong gabi. Salamat sa pag-upod. O Antonio, Gilion family dira sa Sara Iloilo o Renz Balisa. Okay, nagaupod sa aton subong nga gabi. Okay, mayong gabi gid sa inyo dira mga kaalagad kag ka-best friend. Do hindi ni mauntat-untat nga istorya. Actually, kuan pa lang. Kon sa ano bala, tip of the iceberg pa lang ni. Muna gani, kung sa diin ka man nga ugsaran nagatanaw, halimbawa, nag-issue silang hambal nila sang wala pa maislan ang Senate President, lain pa ang sa Blue Ribbon nga na-assign at isang si Cheese pa ang ara sa siya pang SP, Blue Ribbon pa si Senator Marcoleta. Hambal nila may mga issues nga muna lang ilang natutukan. Mag-raise ang sapihak nga bahin, ang the minority mag-raise gani sila nga sang issue, daw ginapatay nila, daw gina-turn down ka bala. Karon nga nagbag-o na, nagliso na karon. Nagliso na ang sitwasyon. Hambal nila may mga agenda naman Ano mo kuno naman? si Tito Sen kag si Ping Lacson may agenda naman kuno lain naman ang direksyon. Ti karon siling niya sang una ti ang mga Biskaya ang atong gipamatian subong dito naman ta kay Bryce. Lain magnatudlo ni Fernandez. Bryce mo. So attorney ang pamangkot sinada. Kung sa diin ka nga ugsaran nagatindog kung kay Sara dira kung kisa nalubong man imo prinsipyo kag panimuot paano naton inibilang neutral independent persons although ara na nga independent committee no ano ayhan ang ekspektaron naton with all the investigation nga nagkatabo with all the issues nga nagaguluwa sa karon nga panahon sa Kongreso ginati may kuan man breaking news man to kagina. Bago na ang liderato sang Kamara, no? Ang So, Speaker of the House. May Ano? resignation may resignation. Is that really a resignation or A graceful, graceful exit. Graceful exit? exit. Or ungraceful exit? Ano ba? Amo ni siya subong ang ginakasubo naton, gina-worry naton. Kay kung sang una nga chip po ang aton mga kanunuan, tsakto? Sige. Nunuan, nagapanindugan kung ano ang nagakaayo, nagakadapat sa kadaman. 'Di ba? Bisan ano yung wala to ya friendship, kundi ang nami ko ang panindugan bala. Ang hinambalan panindugan. Sa subong nga mga chimpo, hindi na yaang para sa ginatawag naton for the common good. Kundi kung sino akon apin, kung ano to ila panindugan, join ako, 'di ba? Kay apinay kami yan ni Kaalaga Drill, padre ka. kontra kaya namon bisan no paday mo opinion, kontra kami, bato kami na sa imo. Pero bisan ha, sa tagipusoon ko, naga-agree ako sa imo gusto matabo. Munang nasubuan ko gid Torn.
sa mga abyan man naton nga nangin Nangin subong pareha sa akon. sa mga mga abyan na to nga nangin SP, nangin SB, nangin kagawad o Naging kunana- mayor. naging mayor. Nabalaan mo nang diri ang imo sentimento galing kay mo ning ginambal sang grupo. Kasubo bala nga matulon ka, mainom ka, matulon ka sa ginakaon mo, gabalabag sa tutunlan mo, pero piliton mo lang nga tunlon, kay mo na ginambal sang majority. So di nang imo panindugan being the representative of the people of your constituents. Ginboto ka, gintagaan ka namon sang kay gayunan nga serbisyohan mo kami kay serbisyo We give you power. We give you authority. So karon balaan mo Nga sala. so, Balangag. balingag. Balingag. Salong kakit na lang. Salong kakit na lang. Yun eh. Naku, isa mo lang pati batik mo lang pansa. Tapos adapt mo. Tapos bala sa ang time first. Oo. Time freeze gali. Time freeze. Gali. So amo na tama tong ang 9 points ang atong mga obispo tong sa letter sa pastoral letter ni Cardinal David, no. Ang vigilance gid ang Yes, iyagan true. na. Pero sa pagka being vigilant, no, nagadepende man na kundiin kung anong foundation mo, diba, si skrupuloso man ang consistency. Bayaran. Oo. No, diba? Kung kaisa may mga subong sinapads nagiging vigilant ka, naging magahud ka, kay tungod trabaho mo. You are Bayad ka. paid to do it. Diba? Wala. Kay ginbayaran ka mo, may script ka na. Oo. O, are bayaran ka na mon. Dapat mas sa mga Father trolls, Mark, no? okay? Oo, para sa trolls. Bisan Sa Facebook, oo. laini mo ya gusto, pero namin ko gusto. May O, script na bayaran sila. ka na mon, pad. Amo lang ni Ubrown mo, amo lang ni mo, permi, pangabal sa mga tao, amo lang ni. May program nga Nicolas No sa robot ka lang. Mo siya bayad sa kung ano ko yung bal. Joke lang. Diba? Daw amo lang na siya, pads. Inagani, no? Syempre, halin ko sa media, pads. Ang una ko nga trabaho, media. Kag sa akon buluthuan, nga giniskwelahan, gintudluan kami sang role sang media sa community. Okay. We are considered as the fourth estate. Amo gid ang ara sa mind ko until now. Syempre, may ara kita legislative, executive, and judiciary. And media is considered as the fourth estate because we are the watchdog of our society. Ginabantayan ta ni. Ay ang galing tatlo. iban nga media may busal man ang baba. Amo na ang problema, pads. Kay subong uso na ya ang yatawag nga sang una nababasa lang namon sa libro gina-explain ang yatawag nga envelopmental journalism. may envelope. Yes. Ay di developmental. Hindi developmental, it's envelopmental. Envelope. Okay, pero subong nag-innovate na pads. Ano na? Hindi lang niya damo-damo na yan. May online na yan, may ano na yan, May GCash na. payroll. Okay? Ay, May okay. payroll system. Okay? May ledger, May kang may voucher. ATM system. Okay? Alam to bala, amazing. 'Di ba? Paano ikaw maging Patas. impartial, okay, nga commentator kung may ginabaton ikaw sa ina nga opisina? May nga pangatag na. Yes. Way kalabot sa aton. di. Nagaiksi sa pads. Amo nang masubo, kumbaga kung, namin ko nga manalipatan nila. Ang media, hindi lang niya just to inform or entertain. We have, ang role naton is to educate. Diba? Kag inabala nga fair. Dapat fair kita, impartial. Kaya nga man, kita ang nagalid sa aton nga mga isig katinuga nga maging critical no sa tanan, even sa mga policy sang aton nga gobyerno, nang hindi lang kita nga sunod-sunuran. 'Di ba? Kita ang naga-guide. Kita ang naga-check. Okay, check to bala niya policy to. May gina-violate ni bala nga layi. Okay ni bala. Ano ning maging epekto? Hindi lang yan kasunod. Okay, kay may nagpagwa. Bisan violative ang mga maginapagwa nga mga issuances. Okay lang, kay gin-issue mo. Diba? So, dako gidya ang role sang media sa aton sosyudad. Pero, kung ikurap na, pads, madasig ang pagkakurap man sang aton komunidad. Amo na ni ang epekto. Oo. So, kung balikan naton, ti ara man ina actually na
sa kung mabasa natin ang pastoral letter kay Manti suno sa kay Cardinal David, no? Suno sa concept sang predatory government. Ang balya kay tungod ginasanay man naton ang mga politiko nga amo kag amo malang ning ihatag sa aton pasalamatan naton, palakpakan naton, dayaw-dayawon naton. So masanay man sila nga pabalik-balik man ang ilagi na obra. So but silingon ti dako gid aton man nga responsibilidad, no, nga bag-uhon ang sistema sa tanan nga pagginawi suportahan ko ija. Suportahan ko ija ang akon kandida. Ang ang nagapungko subong akay may nababaton ko yang ayuda. No karong kulbaan ko nga kun hindi na si Kalaga drill ang kapitan namo. Basi kag wala ka na sa listahan. Basi wala na ko ayuda. Close kami mo, close. Diba? Ay karon niya kun si Father Mark hindi kami close. Hindi ko sure wala ko bugas, diba? Hindi ko pagbayaan si Kalaga drill. Bisan si Kalaga drill damo-damo na issue. Okay? Ano yung mga issues to? Napagaw-ago lang. Example lang. Hindi si Kalaga drill. Wala ka makapadalagan. Si ano lang tawag. Si Kapitan. Okay. Kung si Kapitan, okay. Suportahan ko siya po niya si Kapitan. Kaya nga man, ari diya. Okay ko di sigurado ko diya. Nga man makadto pa ko sa imo. Pero nami tani imo mga plataporma. Nami imo plano. Kay seryoso ka. Desidido ka na magserbisyo. Kaya anon, kung hindi ko daya, madulaan ko awards. Madulaan ko suporta, madalagan ko bugas. Diba? Madula ko sa listahan. Problema, gid nga dako. Kag kon mag-eleksyon na, way ka mangga panghatag. Kamo pagid na, no? Gadamo. Yes. Gadamo ang balde, gadamo ang tabo, may groceries. Paano inang mga bagay, Pad? Simple lang nang bagay. Paano na nagkaka-apekto sa korupsyon? Sa aton sitwasyon. Sa aton sitwasyon, subong. Nakunda ko nga, tagda ko mangkabi. Muna na. Dako imo gasto. Muna ganin ko kaisa, for someone to spend isang tama bala ka dako. So, mamangkot kita, di yan ni kwaon. Di yan ni bawion. Now, we are confronted with so many projects. Ang iban, hausaw, mamaw. Ano nga ito? Isang wawaw? Wawaw builders. Wawaw builders. So, nagwawaw. No? May ara nga. Ti hausaw, ang iban niya, mas lain pag completed, pero wala gidya sa kinobrahan. So, this is where your taxes go. Ghost project kali. Tapos ang iban, amo na ipads ning nag-propose, nadula, wala na implementar, pero as if completed. Para matago, makreate ko the same project, same location. Okay? 2 in 1. Okay? 2 ina ka budget, pero isa lang ang proyekto. Diba? Mga abilidadan. As in. Mga abilidadan, pero ina nga mga abilidad, hindi dapat naton hangaan. Hindi naton dapat ning kumbaga daw dayawon. Ina nga mga abilidad dapat naton ano dapat naton himon? Kaya hindi siya dapat pagdayawon, dapat i-crucify ta. Buyayawon. I-report. Sabi ko, kinanglan, ihambalon nga hindi na nagkakadapat. Nagkabudlay sa mga... Konfrontahon. Kagtadlungon. So, daw mo na ang ginapangayo sa aton eh. Nga, so nga kagapon sa program, ginaway ko program, kaya nagpala check up ko, nagpalaboratory ko aga pa. Ang saling ko, be challenge, be. I-post da sa mga accounts nyo, mga projects da sa gobyerno sa inyo nga wala natapos o kung hausaw pang obra. Pang-post nyo, be, butang da kung saan o dapat ni nag-umpisa, saan o dapat tapos. Anong status? Kaya mayroon niya nga tapos na sa oras, pero kung sa sa pag implementation, pero pwede nga tunga-tunga. O ara na nga completed, pero gimbalikan. Yeah. Grabe nga mga... Abal ni Pilar Fisher Fox. Actually, Magic. Attorney People's participation is the essence of good governance. Yes, part siya. Okay? Pero ang problema, kaya ang people nag-participate man sa korupsyon. Magano yun, no? Hindi lang naton ko kaisa maako, hindi talang makita, pero somehow, nagiging part kita sina.
sang bag-o lang natapos ang aton nga eleksyon. 'Di ba? Hindi magbuto kay tungod may ginahulat pa kita. Ang mga ginaubra ta pareha sina sa pagulat sang sobre bag-o magboto o sino ang pinakadako hatag amo na highest bidder. Ina ang ginambal naton bla. We deserve the kind of leader we choose. May ara gani, no? Namin ko, nang... Kaysa may mga limit. Sige na, Pads, paano kita kaangkon sang maayo nga leader kung muna gani, gahulat kita sang kung ano yata. Kung ako inyo ginboto, halimbawa ako nagdalaga, no? Kaginboto nyo ko, pero nagbaton ka mo sa panagtag. Tinambal naman lang, kuya. Naman mareklamo ka mo, yung bayaran. Kaya bayad na ka mo. Gani, diba? Naman mareklamo ka mo, diba? Nagbaton ka mo, ngimbaton nyo to. Amo na to aton niyang agreement, amo na to kasugtanan. So, ginbayaran ko ya, gimbakal ko ya. Kalain man ihambal, kalain pamatian nga, gimbakal tanan ka. Ano man nga man mareklamo ka pa. Reklamo ka after 3 years. Kung gusto mo, tiislan mo ko. Ay, dasig ko yung malipat, Pads. Imo lang ko yung ululuhon yan. Tsakto ululuhon. Ulu-uluhan. Sala naman. O sige. Sige, ulog-ulogon. Okay. Sige, imo lang ko yung ulog-ulogon niya. Lipat na ko to ya, Pads. Nalipat na ko to ya sang nagligad sa pinang-ubra mo. Gwapo ka naman ya sa akong paningin. Ikaw naman ya akon butuhon. Kaya ginatato. Oo, gwapo ka, okay? Ay, dasig ko yung malipat mo. Pariya sa akon nga dasig malipat. Ang kalabanan naton nga mga isig katinuga, madasig man malipat. So, balik gyapon no pamangkot sa aton nga mga aton tanan no. Hindi lang sa isa, hindi sa duha kundi sa aton man tanan sa gyapon. So, paano naton inibala mapukan ining sistema nga padayon no? Sistema sang kagarok. Nga padayon nga nagatublag sa aton. Alaga diri lang. Basibla may magtika-tika naman sa talagang panukan. Nagbantay na. Nabal si Sir Ronnie sa Wednesday na lang. Okay, thank you so much. Wow. Okay, RML Manukan dira sa Elimar. Nagbalibad ko kay Sir Ronnie kay may nag-una na deliver. Ay wow, thank you naman sa aton nga sponsor. Salamat Chef Joel sang Reese's Grill and Yes, Resto. thank you Reese Grills. Dira sa Bye-Bye. Bye-bye. Okay. Shout out sa Reese's Grill and Resto kadto na kamo naman kalagad tilawin na yung seafood no kadami sa mga pagkaon na. Okay. So ang favorite ko ang ano na siya ang pinalupad nga na para pampano. Pampano Diablo. Pampano Diablo na gali. Abi Sa ko pinalupad. Pinalipad. Pinalupad nga pampano. Flying pampano. Amo na guro ang ngalan niya. Sige na lang. Sige, okay. Bal ni Ma'am Reyna Bulalin. Payroll nga may mga ghost. Oo, Pads. Away ka balo ko na nung payroll. At to kaya na mas madali mo mangpan Kaya syempre, ng envelope mental, matag ko envelope, di ba? Okay, envelope ka, tagta ko, dayaw-dayawon mo ka ha. O may sala ko to, ning habalon mo lang, ning tabunan mo to, dipinsahan mo ko, amo ni imo dipinsa. Okay? Ikaw nga media ka nga, ikaw dapat ang magpangita, magpanumdum, kung tama kung sino ang tama, ikaw mismo ang ma-judge, ikaw mismo mag-investigar, nagatawag na nga investigative journalism, hindi na, ari patawhay na lang ko kaging bayaran ako, isigi sundon ko na lang ng script. Okay, sundon ko na lang na ang script, kay amo ni ang tama. Okay, papatihon ko ang akon kaugalingon nga amo ni ang tama, bisan hindi tama. Okay. So, now, payroll system is ang pinakabongga nga envelopmental. Kay si envelopmental, kung kaisa, mga kung may issue-issue lang igatag envelope. Payroll yung steady kaya. Ako politiko, steady ka kay friends, taka gusto ko pabulang tanan, hindi mo ko hindi ka mabalangan negative ka. Kung pila ang ginabaton sang akon mga empleyado 1530 magabaton ikaw sa imo nga payroll. Grabe. 1530. Lain pa gina yung mga sulsultan. Alay pag yung mga sulsultan. Tain naman ang mga level. Okay? At si sulsultan, ara sila ga-exist nagatrabaho sila, bisan ang pagsulsul nila, hindi iya para sa ikaayos ang tanan, kundi ikaayos ang ilang mga bulsa. So, parte ng isang sistema. Okay? Kung ikaw ang sulsultan, sulsultan, di padayon lang may kwarta ko mo.
Pero, bulan makes pero tani, ginapamangko ta, ano ang role naton para sa ikaayos ang aton susyudad? Diba? Basin nyo Purpose, basin nyo lang meaning. kaya kay wala ka mo yan below. Na, amo na gani. Amo lang na daw yung ibalik, iba to. Diba? Kaya kinumintar ka mo kay wala ka mo envelope, wala ka mo sa payroll, wala ka mo ATM. Diba? Hindi ka mo ATM, happy. O ATM pads kay subong sang una payroll, Online perma ka lang. Okay, ang payroll amo na yung lower payroll, next level siya sang envelopmental. Kay si payroll sa do, aray mo ngalan, bato Permahan na, mo. kalagadrel, ning 20 mil, pirmahin na din na baton mong 20 mil payroll. ATM na pads kay subong, dapat may ATM ka, kuha ka gid to sa payroll para hindi ka na to magadto-kadto. Withdraw ka na lang sa imo ATM. Wala na perma. Wala na perma. Withdraw na automatic na iya 1530 sulod na da. Basta ha, ang istoryahan naton, hindi Wala ka na gid magbitlang sa mga malain nga mga tinaga kontra sa akon. Dayaw-dayawon mo ang akon mga proyekto. Dayaw-dayawon mo ang akon mga pulisiya. Pulupit ka lang ko da. May gamay-gamay ka pero yes. Para kuno abi daw fair ka man nga media. Pero kung ang aton komunidad pads, amo ini ang mga media nga nagapalibot sa aton, makita mo gid nga mahinay ang aton nga pag-improve or ang aton nga development. Progreso. Makita ta na ang aton nga mga isig katinuga kung kamusta man naga-improve man ang aton pagpangabuhi. 'Di ba? Kay the more nga mga nagadamo watchdog sa aton komunidad, 'di ba? May mahambal, do paras bala nga may CCTV kalaga drill. Kung may CCTV, hindi ka makapangawat. Kay may nagalantaw sa imo. 'Di ba? In fact, kung may camera, smile tayo, picture, gwapo lang ta dapat. Diba? Aware kita, mindful kita sa action, kay tungod damo ang nagabantay. Kung damo ang nagabantay, ma-minimize, hindi taman ma-eliminate totally ang corruption, at least somehow ma-minimize. Kung manubo ang korupsyon sa aton nga susyudad, magadasig nga mag-umwad ang aton komunidad. Abula na kasimple. Mapatuman sa insakto ang mga programa kag proyekto. Kag ang tagsa-tagsa ka mga empleyado, hindi lang empleyado sa gobyerno, kundi ang sa palibot naton, 'di ba? Magakayos, magatrabaho, nagakadapad, mas managadasig, mas nagabuligay kita. Kung naman ang siguro ibutan na ton nga daw, kumbaga may benepisyo man kisa aning ang social media platforms na ton bala. Labi na gid ko may mga concerned citizens nga loyag man ipaabot kag nagapakigbahin man bala. Ti ginahambal man nila kung ano kita nilang kamatuoran. Kag ti nagakomentar sa mga bagay-bagay nga dapat komentaran. Yes. Nagamatter gid ang aton mga komentaryo sa aton mga isikad tinuga padre. At least somehow naga-confirm, naga-affirm, 'di ba? Kag somehow nagahatag man sang inspirasyon sila binagid sa aton yung mga warriors nga nagapanguna kontra sa mga illegalista. Mayong gabyanay sa aton da nga ambyan sa Estados Unidos, Jill Ann. Mayong gabi dira sa inyo. Happy birthday sa akon, miga, si Maricel. Ay, ma'am, happy birthday. Mashuski. Pangalan diri sa Di ba? Alyap is watching with us. Hambal ni Sir Ronnie. Batunon talang Attorney Abeb ang masakit nga kamatuoran nga habang may mabaton sang subre may manghatag pagid na kada eleksyon. Hindi tagid niya dapat pagbatunon. Diba? Hindi tayo niya dapat pagbatunon. Stop ta na ang aton nga mindset. 'Di ba? Nga we are excited nga magbaton. Ano pa niya balmayong gabi, Father? Ang duwa mo kaupod, Father, wala ko kakilala. Salamat, Father. Sino? Amen. Punyot Lapida. Sinong Punyot? Nung Punyot si Attorney Abeb kag si Kalaga Drill ini. Okay? Mayong gabi sa inyo tanan. Punyot dira sa tubang sa Ato nga bali mo nami iya Lapida. Oo. Okay. Kapobra ko da sa iya. Para kay tatay, hindi para sa ako na. Okay. Mayong gabi kay Ma'am Vivian de Jesus Agana. Hi, ma'am. Okay, si Alex Bakay Bares watching. Ara siya subong sa Abu Dhabi o sa Dubai. Marcel Arboleda dira sa President Rojas. Okay. Ano nga bal mo nga may basahon ko? Ato na turn. Nabasa ko na. Okay. Kay Ma'am Edna Biop Bantay, good evening, Father Mark. God Hi, bless. nang Edna.
Kay Noy Ramuel Barrientos, good evening, watching from Mambusaw. Ito Salamat. nga ba nga payroll ka ghost? Oo, ang balang Reyna. Yes, kung payroll system pads, ning dako ang kwan nga may mga ghost. Pero with ATM, hindi siya ghost. Kay may naga-enroll na siya sa bangko, may mga tin na siya. Oo. Pero ang problema lang kay may agaysi sa tuod pero wala naman siya naga-work. Okay. Mamay Martelino. Hello. Okay. Mambusaw. Sige, oras nato nas 8:03 diri sa aton nga pagpangalagad. Break na doon nagamala ng kuha. Hindi ako masalot kay attorney. Sa aton nga pagbalik makalagad, hindi ka maghalinti padalman pagid naton ning aton nga topiko subong nga gabi kag of course no pila ka mga tika nga dapat pagid naton himuon agud nga mangin maayo kita no nga mga kag mangin responsable nga mga pumuluyo sa aton sosyedad. So tanay naton pagtutukan o pagkatagaan sa nagakayo nga pagtamo diri sa aton nga palatuntunan matapos ang pila ka mga importante nga pahibalo. Standby. Ang pagpanghakroy sang kalibutan, hindi dapat pagpabungul-bungulan. Ang pag-antos sang kagulangan, kabukiran, kag kadagatan, hindi dapat pagpabulag-bulagan. Ini na ang tion, agud aton tingog na pamatian, ang Tingog sang Tinuga. Programa nga magatalakay tuhoy sa importansya sa pagsaulog sang season of creation ukon panahon sa mga tinuga. Programa nga magahatag sang giya sa pagsabat sa mga isyu tuhoy sa palibot kag dunang manggad. Tingog sang Tinuga. Sa panahon nga nagalala ang krisis sa palibutan, iyon na agud tungkol ang Tingog sang Tinuga. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Masgin pabaskog, masgin pasangkad, kag masgin pasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Gusto mo bala sang preska kagalidad nga pagkaon sa imo panimalay o kon negosyo? Sa Cal's Poultry Supply, mayara kita sang preska nga itlog kag dressed chicken nga sigurado nga malimpyo, luwas kag barato. Perfect para sa imo negosyo, karinderya o kun bisan sa adlaw-adlaw nga kalanon sang imo pamilya. Bakal na sa Cal's Poultry Supply para sa pamilyang Pinoy, the freshness you deserve. May branches kami sa Rojas Avenue, Rojas City, sa luyos ang BY & Sons, Kilometer 1, Rojas City, sa Brotarlo Building, kag Chidoro Arsenas Trade Center. Para sa inyong order, makigaangot lamang kay Mr. Ian Adonay, Sales Manager sa 0908-875-7558 o kun kay Miss Jocelyn Bautista, Booking Agent sa 0908-819-2446. Mahimo nyo man nga ma-follow ang amon Facebook page kag Instagram account nga at Cal's Poultry Philippines. Cal's Poultry Supply, preska kag sigurado. Sa aton tagsa kapagbiyahe sa dalanon, hindi pagkalimtan ang numero 1 nga kaupod naton sa pagpanglakaton. Lawaan Petron Superstation and Car Service. Yari na ang masaligan kag kalidad nga serbisyo. Owned and managed by Mati, Christine and Xavier Viterbo. Ang Lawaan Petron Superstation and Car Service nagaalagad sang limpyo, kalidad nga gasolina kag diesel para sa imo nga salakyan. Petron XCS, Petron Blaze 100, Turbo Diesel, Kerosene kag Diesel Max, ari na tanan diri. Nagatanyag man sang change oil. May mga promo kag libre pa nga serbisyo para sa mga suki. Ano pa ang ginahulat mo? Magbisita na sa Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. Ukon magtawag sa telephone number na 036-6215-5513. Bukas ini Lunes tubtob Domingo para sa imo padayon nga pagbiyahe.
Lawaan Petron Superstation and Car Service, the second best station in customer service. Power, performance, Petron. Mga kaalagad, mangin alerto kita tanan. Kadungan sa pagbukas sang panahon sang tig-ululan, nagataas na naman ang kaso sang dengue diri sa aton. Kinahanglan naton nga halungan ang aton ni kaayong lawas, ilabi na ang aton nga mga kabataan. Ang dengue ginadala sang lamok nga Aedes aegypti, kag nagahalin sa mga stagnant nga tubig, pareho sang ginbilin sa lata, drum kag mga guba nga goma. Ano bala ang sintomas sang dengue? Hilanat, sakit sang ulo, palalakit sang kalawasan kag kasukasuan, rashes ukon pula-pula sa panit, kag pagdugo sang ilong ukon baba. Ano ang aton pwede nga himuon? Limpyuhan ang aton palibot, takpan ang mga container nga may tubig, magpa-check gilayon kung may sintoma, kag magamit sang mosquito net, mosquito repellent kag mga bayo nga may mahaba nga manggas. Basta magbinuligay kag may ihibalo, malikawan naton ang dengue. Maghalong kita tanan. Limpyo nga palibot, protektado nga pamilya. Halong mga kaalagad, ang ini nga pahanumdom ang buylog ang ginadulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag sang 88.1 Spirit FM Rojas. Malipayon nga panamyaw sa tanan. Kaupod ang bugos nga puwersa sang 88.1 Spirit FM Rojas. Yari ang mga programa kag kaupod sa pagpangalagad sa sining radyo sa Archdiocese of Capiz. Sa takna nga alas 6 sa aga, tagsa kaadlaw, sarang naton nga maugdan ang Misa sa Kahanginan nga ginapangunahan sang aton station manager, Reverend Father Mark Granflor. Ang Misa sa Kahanginan bukas ini sa mga kauturan naton nga may kasablagan o kung hindi sarang nga makakadto kag makapasakop sa misa sa aton mga simbahan diri sa Arkidiocese sang Capiz. Humalin Lunes tubto Biyernes, mabatian naton ang komprehensibo nga impormasyon kag matuod nga balita sa aga. Pinaagi sa Spirit Morning Balita. Kaupod sa Alagad May Durias sa takna nga alas 6:30 sa aga. Tagsa ka alas 8 sa aga. Kaupod sa aton station manager, Reverend Father Mark Granflor. Sarang naton nga maugdan ang programa nga Simbahan nga Nagapang Lakaton, nga magapahibalo sa mga importante nga hilikuton kag programa sang simbahan, Arkidiocese sang Capiz, kag sang tagsa ka mga parokya kag mission station. Sa takna nga alas 11:30 sa aga tagsa adlaw. Mabatian naman ang Spirit, Balita, Serbisyo kag Komentaryo nga magadala sang dekalidad kag indi kulang nga mga balita kag serbisyo publiko. Kaupod si Alagad Rio de la Rosa. Tagsa ka Lunes kag Biyernes, alas 7 ang takna sa gabi. Sarang naman nga maugdan ang Istoryahan Ta. Kaupod Sanday Alagad May Durias kag Alagad Rio de la Rosa. Programa nga magahatag sang kalingawan kag dugang nga ihibalo tuhoy sa mga importante nga bahin sang kabuhi sang tagsa-tagsa. Tagsa ka Martes, alas 7 ang takna sa gabi. Mahimo naman nga mabatian ang programa nga Pamatanon Paglaom sang Palaabuton. Kaupod kay Father Jairil Jan Esguera. Dari naman ginatagan sang kahigayunan na masaysay sa mga pamatanon ang ila eksperyensya sa pagpangalagad sa ila tagsa ka mga parokya o mission station. Tagsa ka Miyerkules, alas 7 sang gabi. Sarang nga maugdan ang programa nga magatalakay sa importansya sang pagtatap sa palibot kag dunang manggad. Pinaagi sa Tingog sang Tinuga. Kaupod sa Commission on Integral Ecology Director Father Francisco Casalda Jr. kag Attorney Emeline Arboleda Dipon. Tagsa ka Webes, alas 7 ang takna sa gabi. Mabatian naman ang programa nga Paathag. Sa diin ginatalakay ang mga sapat kag paathag sa mga palamangkutanon sa aton pagtuluhan. Ini ginadumalahan sang Apologetics Ministry sang Archdiocese of Capiz sa pagpanguna ni Brother Dwayne Cartujano. Samtang tagsa kadlaw sang Sabado, alas 9 ang takna sa aga.
Mabatian naman ang programa tuhoy sa kabuhi sa mga seminarista pinaagi sa binhi ang pagpanawag sang Dios kag pag-alagad sa mga kubos. Kaupod ang mga seminarista kag kaparian sang Santa Maria Mater et Regina Seminarium. Pag-abot naman sa takna nga alauna sa hapon, mahimo nga maupdan ang programa nga Sincerely Yours with DJ Fabi. Kaupod si Alagad John Rafael Fabrigar. Pinaagi sini nga programa, mabatian ang istorya sa kabuhi, pagkikugma, pagpasimpalad kag kadalagan sa takna nga 7 sang gabi kada Sabado. Sarang naman nga maupdan ang Pads, What's Your Pastoral Challenge? Sa diin, diri sarang nga mapamalandungan ang santos nga ebanghelyo sa kada Domingo sa liturhiya sang simbahan. Kaupod sa aton nga Commission on Social Communications Director, Reverend Father Emlex Hevero. Kada Domingo naman nga adlaw, alas 7 sang gabi, mabatian ang Hinunanon sa Ikaayo na nagatalakay tuhoy sa ikaayong lawas kag ikaayo sang kalag. Kaupod ang mga kaparian kag doktor nga katapo sang Archdiocesan Commission on Healthcare. Ini ang mga programa sang 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz. Masgin paayo, masgin pasangkad, kag masgin pasanyog. Mabatian sa 88.1 FM band sa lilisuan sang inyong mga radyo. 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. The best! Kaalagad, nakahibalo ka balang nga madamo sang disgrasya sa karsada nga sarang malikawan kung kita ang mangin mahalong kag responsable nga driver? Tama ka gid, kaalagad. Gani, yari ang pila ka mga pahanumdom para sa luwas nga pagmaneho sa aton nga mga karsadahon. Una, masami nga mag-seatbelt. Hindi lang ini para sa driver, kundi pati man sa tanan nga pasahero. Bisan malapit lang ang pagbiyahe, importante ang seatbelt agud malikawan ang disgrasya. Ikaduha, gamiton ang signal light. Paanundom lang, hindi kita manugpakot. Ihatag ang insakto nga senyales bago magliko o kung mag-overtake. Para sa kaluwasan mo, pagsang kapareho nga motorista. Kag syempre, likawan ang paggamit sang cellphone samtang nagamaneho. Kung may importante nga tawag o kung text, magdulog anay sa luwas nga lugar bago ini nga sabton. Ipabilin man ang insakto nga pagpadalagan sang salakyan kay wala ka nagakarera pakadto sa langit. Magluwas lamang kung nagasako ka na nga mag-una. Likawan man ang pagbiyahe kung nakainom sa makahulubog nga ilimnon o kung tuman kakapoy kag napilaw. Ang karsada hindi tululugan o kung palahuwayan. Mas importante nga makapuli sang luwas kaysa madamo sang samad o kung bagras. Hindi man pagkalimtan ang mga pagsulundan tuhoy sa trapiko. Respetuhon ang pedestrian lane, traffic light, kag road signs. Disiplinado kita nga Pilipino sa karsada. Sa karsada, kabuhi ang nakataya. Gani mangin alerto, mangin responsable, kag siguraduhon ang tagsa kabiyahe. Drive safe, Pilipinas! Ini nga pahanumdom ang builog nga ginadulong sa inyo sang Land Transportation Office kag 88.1 Spirit FM Rojas. Ang pagpanghakroy sang kalibutan, hindi dapat pagpabungul-bungulan. Ang pag-antos sang kagulangan, kabukiran, kag kadagatan, hindi dapat pagbabulag-bulagan. Ini na ang tion, agud aton tingog na pamatian, ang Tingog sang Tinuga. Programa na magatalakay tuhoy sa importansya sa pagsaulog sang season of creation o kung panahon sa mga tinuga. Programa na magahatag sang giya sa pagsabat sa mga isyu tuhoy sa palibot kag dunang manggad. Tingog sang Tinuga. Sa panahon nga nagalala ang krisis sa palibutan, tiyon na agud tungkol ang Tingog sang Tinuga. Oras 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 8:17 sa gabi.
hopes and trembles, disclosing his life. Alright, balik din makalagad kag ka-best friends sa aton nga pala tuntunan sa 88.1 Spirit FM Rojas. Dari sa aton nga programa Subong nga Gabi sa gihapon kaupo ninyo alagad Real de la Rosa. Attorney Abeb Arboleda Dipon. Kag Father Mark Grand Floor. Kami ang Tingog. liwat. Sa gihapon kami ang Tingog sang tinuga. Oh. Na-excite Iba ba? na kapag na-energize. Amo kita wala kay nakakaon kita sang manami-nami nga kikilo. Wow. Okay. May locos. Nga may locus. Wow. Okay. Salamat sa Reese's Reese's Grill and Restaurant dira sa Barangay Baybay. Oh, by Chef Joel Patugan. Shout out man da sa tanan nga staff. Kay Tita Ruth. Mayong gabi gate. Bisan duwa pa ka oras ka lagadrilya. Pwede pa ta ka bira kay busog na. Gigantas ang technical. The future doctor. Sige, mayong gabi kay Tita Bibing Mergin Bunda. Good evening kag shout out na sa inyo tanan sa Lucky Events Catering Services. Yung gabi kay Ma'am Ginoline Alcazaren. Wow, may na gabi. video yung aton nga program kinsan sakon. Ba, ambal ni nung punyot lapida. Father Mark, kon aga ginapadako ko gid ang akon Radio. speaker. Speaker. Okay. Sorry naman. Speaker. Kung gamisa ka taga-aga, gid na iya. Kung pwede lang nung punyot, i-greet ka sa konmisa. Sa din pwede na, dali lang. Live gali kita sa sa kahaginan. So, ginag-greet Direct sa Paibanika? Pwede na, Pads. Ikaw, brada, malalapit ha? Hoy. So dako gigalida ang mabatian sa ato mga kalagan maglabay sila kay naka-speaker si. Pero lang tawa bala ang bali ni ang punyot. Tama gid Father. Ang importante wala gid ta ginatapakan nga tawo. Hindi kita paglibakon, di ba? Kung nagatama lang gid ang aton nga trabaho, di ba? Wala ta sang may ginaapak-apakan. Wala kita sang may gina ano pa? Wala ka sang ginasamad. Ginaobra-obra ni istorya. Pero mga tao nga nag-obra-obra istorya, nagapanapak sa sigataw, paobrahan ta sang lapida! Okay, nung punyot kinahanglan namo ng imo nga serbisyo. Okay, isa siguro sa pinaka-effective way, no? Kung sa atong pag-imbestigar, kag na-determine tani sila nga mga tao, nga mga korap, paobrahan naton sang advance nga lapida. So, may picture pa? Butang para sila picture eh. May mga picture na. Dami na subong mga lapida kay may picture. Tapos kung kaisa makita, siya nagaling napatay. Okay. Ay, patay na siya. Nagsugat anay pa kami gina. Nag-iina lang. Nang Asuncion Lagania, belated happy birthday kay Nang Kaloy. Attorney Abeb, dumduman ko ang pagtanumta danay sa duta ni Attorney Catalan sa iya bukid. First time ko to nagtanom para suporta sa imo kausa. Okay. Ang 1 million trees in 1 day project. Naduduman ko ang Kapis Gun Club no, nagupod sa aton sa pagpananom sang kahoy. Dira sa Barangay Dinginan. Kamusta na to ba yung kahoy nila? Okay. Siguro ano na to, no? Dagko na gid. Nalipay ako kalagadril, Father Mark, no? Kung magkadto ko sa mga lugar nga na-identify naton nga ngayon kabahin sa aton programa nga mga matag-as na ang mga kakahuyan. O di ba kita ko, kahoy dagko na. Kagang iba nagabunga na. Kag natilawan na naton ang iya nga mga produkto. Wow, kadasig lang. Sa data nag-start to 2018. We started 1 million trees in 1 day in 2018. Amo na siya ang una nga massive tree plantation, no. Diri sa sa nadumduman ko pa 1980s sang chimpo ni General Corpus. Yeah. Oo. Sang Semindan sa ng Greening Panay.
kay bisan gamay pa ko sa to, nanging kabahin ako to kay Galing mo gani patoy lang. mahugani ka Gemelina. Amo na dito nagsikat nga gapananom kami. Kag nami sa tubads, every 10 years, di ba, ang balay ning bamboo, made of bamboo, every 5 years or 10 years ma-change. Ang ginapananom sang akon ginikana ni nanay kag ni tatay, amo man na ang ginagamit namon sa balay. Kay syempre meant to be plant and cut man gid ang mahugani kag Gemelina, pero syempre at the time wala pa sang technology nga nagapabalo sa aton nga hindi siya gali good for the environment. So duta na nagsunod man with the isa lang man aton goal to make Panay Island green again. Okay? So after sad to wala na. 'Di ba? Wala na wala na sang massive. Nagapananom ara pa dayon gyapon, pero kunya tawag naton bla nga massive nga nag-isa ang tagsa-tagsa. Kag sa pagpungko naton sang chimpo to 2017 kainitan to sang pagbalik sang large scale mining sa Capiz. Nanugduman naton. Ang una naton gin-ubra is gin-assess naton ang kabukiran, kadagatan, kag ang bisan ang aton nga mga halabuyan sang basura pads. Dito naton natukiban kag nasaksihan, nakita nga hindi ata dapat matingala nga man permita kag gabinaha kay wala nagali kahoy sa aton kabukiran. 2017 by that time we only have 9.5% remaining forest cover. Subong ay yan. Sa subong wala ko update as of 2025 ang sang aton forest cover kay ginabuluban ta pads nga ang probinsya sang Capiz dako 117 hectares per year ang nagakadula sa aton. Diba? Nagakadula na siya ha. Manami tanik ng balon nga 117 hectares per year ang naga-increase sa aton. Amo to nga gintingwaan naton nga mag-produce, magkolekta sa mga seedlings kag ipanghatag sa aton mga isig katinawga kag every June 25 nga gintawag naton nga Provincial Arbor Day diri sa probinsya kasang Capiz. Ang tandaan nga mga kapis noon 12 years old na nabab mananom sang kahoy. Ang budlay better nino mananom kita kahoy. Then halimbawa sa mga bukid miskan sa mga private properties pag ani kaysa hindi bala sa sang fenced. Wala pa sang kudal. Bisan sa aton problema ta sa Agnaga sa duta dito sa Archdiocese. Sa aton nga Cartas Bamboo Forest Project. Nagpananom kita ara naman gani nangin kaupod naton ng BLGU nga dapat may ordinansa nga galing kay may tawag gid Japon nga tuso. Tawag gid nga marot. May tawag gid nga wala bala pasubali sa halimbawa, namin na tong bambong ng pananom. Tagas na to sang last time ko nga pagkadto. Namin nagigano, ang problema lang wala sa nagadamo gid kay sige man lang sunod pinanambo. Kay kung magkuwao nila ang tambo, hindi na siya Okay. Pero manami na gid daw kag hindi na makitaya ang sa social action. Although ang budlay man para kay for the paking ng area nga na tungod kay siyempre wala isang nagatiner, no? Dapat ang storya sa to nga ma-fence na to ng area nga wala na gid masunod sa boundary, wala na sa maagi sa sulod kay nagnegosyar man sila to sa lagyan sa kilid, no? That's Agnaga, no? Bisan sa aton man, no? Bisan sa akon man to nga area, kisa ganing sa Lawayon, akon man Carabao. Muna ang problema. Kay Tudlo, kay Suto Carabao. Torn imo to Carabao. Siling ko gani, pati ka bala. Siya ang Carabao. Naku, hindi ang ulos, ang bakiro. Kagina nagnisipay naman kami, nisipay naman kami kay sa Domingo, ang kabataan, ang youth ministry sang President Rojas, nagapangita sila sang area sang ila tree growing activity. Di gusto nila private kay parang may mabantay after o kon balik-balikan Manila tisling ko pinangita sila dali na lang les kadto tisling ko dito na lang sa akon nga area at least dito may more or less may bantay kag chosen pili ang mga ginapatanom ko na so may selection ka na halimbawa dere aromatic ni nga lubi ini galas dere ini pili takunan dere ni katigan dere ni kakao dere ni pili dere
may lansones ko tong alongkong, may rambutan kong red Thailand. May puyat kang durian. Nga ara pa sa lutod-lutod. Padawagan kina na Mildred ipa-share ang imo dira Actually, seedling. nagatag last year to or 2 years ago, nagataga sa akon sang durian. Yes, oo. Halina na sa iya nga puno, Pads. Okay. So, ang batuan to ni nanay, Sa yaman puno. 4 ang ginhatag nyo, 3 tong tubo na patay. Isa, pero mo nagpamunga naman guro to. Ay, bongga. Diba? Pero, samtang wala pa na Mildred ang bunga, nakuhaan na to yun naman aslom. Ang iyagbos. Ang dahon, yes. So, may atumang kami to astiwitis. Nabala, may ara ka man sang, kung sa iban libas, sa iban alibihod. Ang langka to kadinamo man pati tawo na kung kaisa do mga langka man. I mean, Or ba sila kapamati sila yung gabi da sa mga grupo tada. Kung kaisa aminado man sila kaysa ang nagalinangka sila. Nagalinangka, loading man. Hindi ka mo sagad kaon langka. Baligya ton langka. Sa Hibaka sa Maayon, kamusta naman itong mga tanom? Tanom kami to sa boundary naton to sang mga langka. May isa kami to kalangka nga malado Christmas tree. Damo bunga niya. Siyempre damo manggaling nagapangutan. Tapos ang abukado, singkulatan yung gidang abukado kay ginhatag na sa ako ni Doc Marge Montesilio. Kaya na sa iya nga cancer patient. Malasin kung magpamunga, tipatilawon taman siya. Ang lubi, mga lubi to tor nagapamunga na tilawan na gani ko nila. Mayad pa sila. Pati lawan nyo man ko. So, pila pa malang kalubi Pasampal pa. ang nakuan la bunga daw siguro 3 ka puno. No? Ang nadunduan mo to ang aton gin fencing Madrid Cacao. Oo. Ginpabot kundi alagyan to siya pathway. Sa piyak sa to, kay ang tubo kon magdagko nang kisa nagakahapay, tingin butangan namon haligi nga Madrid Cacao. Kag nabutangan mo sa sando fence nga kawayan o kung butong abi para magsagang balasa no sa tubo. So ang konsubong ang ideyahon to ni Jimmy kay pakita sa akong picture, pwede na sa magtabo sa muna yun. Ay, nice. So ginapakuha ko lang siyang masigkilid. Matabo na para mag-agi ka, matawhay pa. Yes. Kaya mo na usually ang tendency, Pads, kung ang magsigilid, tamnan mo, kay sila ya mismo, nag-reach out na to be connected. Isa sa mga, ang aton balikans na ang ginatawag nga tree tunnel sa Palawan. Sa magsigilid, may akasya, lawig-lawig na, kilometro na, Pads. Nga pagsulod mo, madulom. Kay gali, pagwa mo sa tree tunnel, pawa-pawa. Kay tungod ang mga, sang mahugani, hindi mahugani, akasya na nagamit. Kaga mo man dito sa man-made forest sa Bohol. O, diba? Magsulod ka, malamig, kay tungod, wala sang init nga nagasulod. Ang ginaubrata ni Pads nga nagapananom sa mga area nga makalbo nga mga bukid, madamo man ang nagasunod sa aton. Which is amo na ang pinakanami nga feeling. Si Daddy Roy alone, no, may duwa siya ka, may duwa, 3 na subong, 3 ka mga landowners, kag ang duwa ni outside the country, Pads. Outside the country nga luyag nila tamnan sa mga fruit-bearing trees like cacao, coffee, kag ang mga prutas, no? Para hindi lang wangwang, tsakto? Wangwang ang area. Nakatiwangwang? Nakatiwangwang ang area. So, tamna na lang para makabulig ba sang palibot. Pero muna lang ang masakit sa Balatiago ng Turney kung magasto. Correct. Magasto clearing mo, especially kung committed ka nga hindi ka mag-herbicide lagadril, hindi ka mag-glyphosate, hindi ka maghilo, no? So magahit ka gid. Pagahit mo ti mananom ka da, imo pa na nga palagaan, di pahalba lang nila ya kakarbaw. No, amo gid ang masakit, Pads. Ang mga upunta to sa IP community, siling niya dagko na tani akong lubi galing kay pahalaban. Ginubod na sang karabaw. Ubod? Ginubod sang karabaw? Ay, ginhalabya mo. Ay, imbes kundi kung dagko. Kung dagko, ginakuha tang ubod, ginaluto. Ay, ginubod ng gagmay pa. Ginhalab na mo. Pero doon duman mo to sa payag tatos lalom, dito sa Luyo sa Blanta Umek. Tungin pa danom to nga dwarf coconut, that was 2019, siguro 2020. 2020, 2021.
Gapamunga na subong. Hubong. Diba? Tambal Doon saan nila. ulang, Pads? Doon saan ulang nga nagsaka? Tato sa kabukiran sang mga tag-aw para magpananom sang kahoy. Subong nagabunga na. O diba? Nagbunga na ang ginumpisahan ta. Pero damo man ang ginhalab na. Gani. Kasakit. Todo kasakit na yan sa Dira sa Balatiagon. Sitio Litik, sa Barangay Olgia, kung may nagapamatikan taga Barangay Olgia, hambal ko inaya kung explanation sila, Pads. Kung wala ko sang himuon sa lugar nga na, pwede ko ya kapangabuhi, di ba? Nga hindi ko kinanglan dito. O galing ka, kay malapit lang gid sa akon ang lugar, kay sang gamay ko, nadumduman ko, gid nga nagakurug-kurug gid ako, kung mag alas 3 ang aga, kay tuwid super lamig. Pero, pag sang dako nako abogado nako nga nagtulog ko sa bukid nga init din kuya kay init kay tungod wala na sang mga kakahuyan nga gusto ko lang ibalik. Inapaintindi ko da sa ila nga man kung wala na kung di tigululan sobra-sobra tong tubig kung tig-ilinit wala na gagaway na kamo sang tubig magsibuho na sa sapa kay para lang makakuha sang tubig kay why na gid tubig, Pads. 2 years ago, nag-start kami din sa farm to lang nag-vlog ka to dito sa Okay, Akon. oo. Nag-start kami Sa pinanaw. Captures Farm. Oo, extension. Extension. May Okay, may extension. Kagina na imagine ko sing ko mga nakataas ang manggaw, mga 8 pies siguro. Mangga na mo na sa balay nga green iya turn iya nga panit. Wala siya wala siya yellow pero luto na siya. Puwerte katami salin pa na sa Na tilawan mo na matamis man gid kalaga drill. Ang mangga? Oo, ang nga sugid ya. O sugid lang wala ta katila, wala Wala pa katila, bunga. wala pa katila. Okay. wala okay. pa bunga. Okay. At least klaro. Last time siguro. Nakakaon. Sa tong green bla. Muto bala. Nakatilaw ka. Hindi, ang mga liso na niya nagtubo. Supposed to be amon na tani pa i-grafting. O galing kay may liso nga may ginahabuyan kami sang una sang mga madunuton nga nagtubo dira nga napabayan siya. Namunga naman siya. So, duwa na silang kapamunga to subong. So, singko ti yung mga liso. Ayos, duwa na sila. Makatilaw na ta sini. Kag may tanom kami to subong mga 12 siguro. So, makatilaw na kamo sina. I mean, bala nga, 8 pies na siya attorney for 2 years. 8 pies na siya. So, would you imagine nga after, say, another 3 years, ina nga area nga sang una, sugarcane plantation na siya. Kita mo nang may mga fruit-bearing trees na wala, may lubi ka na, may kasagingan ka na da, may isda ka na da. Kasi ko mo namin sa uli, may chapel ka na, good for retreat, may accommodation area ka. Damo subong sang mga ng galibot sa Pilipinas nga sakyan nila niyon, yung mga convan bala, ano tawag na? Ginaubra nila mga salakyan nila nga balay na nila. Oo. Tawag sina Container house. Si Kalibot, balaw na si Kalibot. Oo. Karon sa Mindanao to sila galinibot pa dahil si makaabot sa Ulisa. One of my wishes nga may mga nagalibot, may mga nagabisikleta, may nagamotor nga kung isaga pangita bala nga din kita pwede kapahuay-huay, makapaligo, makapanglaba, subong na bala isin ko sa ulihi. Why matabo gina siguro sa ulihi. Retreat area, relaxation area, nature tripping. Then may manok kada, may prutas kada, may itlog kada o kunano pa. No? And then you realize the beauty of nature bala. The blessings nga mabaton naton. Pero kung wala sang nagahimo sini mga ginasugid ta. Iban sa aton din, iban sa tagpalamati naton. Gapod sa aton sa Facebook Live, lapad man ni kadotaan, but sometimes babayan mo lang nila. And 5 years time lawig na gina mamunga na sa. Diba? Dosan ulang na itong ginumpisahan ang pagpananom sang kahoy, 2018. Sabong na negosyo mo na yung kakao. May ogi at chocolates na. Yes. Pero parts hindi siya naging kabahay na gusto ko iklaro kaya mo nang ginachismis sa akon. Hindi ang namin ko yan, ang 20 ang bago pa kuya nagsulod sa Kapenro. Natanom ara na siya. Kag ang source naton na Davao. Ano ganito? Ano ganito nga farm? Kakadto ko to eh. Ang may, ano ganito? Ang chocolate, may chocolate factory. Aning tawag dagid maduduman ko.
Nakakadto kami to. Mahal ang entrance pero maraming Oo. lugar. Do 500 ang entrance. Nalipat ko. Subong maka-create ikaw. Soon, in Old Gia, Capiz. Kabay pa. Magkaka-chocolate factory. Oo, sa kanami. So kung tinguha lang, may ara gid ya. Galing ang kalabanan nga nagakalatabo. Pila ka bilog bala ang nagapananom, pila ka bilog ang nagapanapas. Do pareho lang na nga kung maligo ka lagadril. Kung may buhok ka, pag buhok mo, may ginahapit-hapitan pang tubi, bala. Hindi pa siya buhos gid sa asas dalom. Pero kung wala ka na buhok, Diretso na. Ning nagayang kung nadumduman nyo sa Dad's Farm recently lang last month, may post. Nagbakal kami 146 kilos na kakao. And ang worth niya, it's 58,600. Wow. Imagine na, ang 146 kilos nga mais, worth niya lang na mga 2,000 plus. Para ma-achieve ya, ang 58,600, tunilada pads. Kinanglan niya 3 ka tunilada para achieve ang amount. Pero with cacao, 146 kilos lang ang kinanglan mo para ka may 58,600. Grabe. Ang kilo subong sang kakao, nagadalagan 400 to 800 kilo. Maghambal kang dried na siya, Torn? Dried, fermented. Well fermented. Sino ang naga-ferment ang imo bakla niya mismo? May mga farmers na taya nga trained na sa fermentation. Pero diri no, kung kamo may mga kakao kamo kag nagaproblema kamo sang buyer, then contact Dad's Farm sa Facebook kay nagapamakal kami sang wet beans. Okay? Wet beans, which means ang magulang gin buka. Kamo na nagabuka. Yes, buka tapos kiluhon naton. Kailan kilo, Senator? Ang kilo nagadalagan sa 80 to 100 pesos per kilo. Ay, mahal mo Japon. Di ba, Pads? Ang mais. Kanaki magtanong. Oo, ang mais 11 pila lang. pesos. 11 kilo. O, di ba? Amo na bala. Kasi may 9 pesos. Sa umpisa pa lang sa do, no, gina-encourage na namon ang mga palibot nga magtanom sang kakao. Kay tungod may ginalantaw na nga kakao challenge adto, kagagahambal sila nga kakao would be the next gold. Sang nag-umpisa kami, nag-harvest na sang amon kakao, ginabaligya ko siya 60 pesos per kilo ang dried beans. Kilo-kilo ko pa, nabutang sa bag, kag ibaligya. Pero subong, ang isa ka kilo, 400 to 800. Kita mo, kadasig. When we started planting cacao in 2017, no? 2019, nag-start siya pamunga. Nag-umpisa ko baligya sang tableya. Subong ang tableya, naging Ogias chocolate na. Kag, syempre, ginapabugal taman nga ipabalo sa aton nga mga isigatinuga nga diri sa probinsya Capiz. Kumbaga, nakatatak na kita sa kakao industry. Kaya ang aton nga Dad's Farm Ogias tableya naging number 3. Nakabaton kita sa 3rd place sa best flavored tableya competition. Wow. O, diba? So, ang namis na is... Tilawan na. Siya naman nagmabati-bati kaya hinatilawan mo na pans. Wala lang ito napatilaw. May katilaw. Wala pa. May katilaw. Dapat patilawan kita ni Daddy Roy. Okay, hello, Kap Lilia, Baltero Cordenilio, maayong gabi, Father Mark, Attorney Abeb kag Kaalagad Hay Real. pani. Kag sa tanan-tanan. Mustas do the Ray. O hambal ni Punyot Lapida, tama gid Father, hindi dapat magkaon lang kay kakay kung sige kaon lang ka, ganilang kaakid ka. Nakagina na yung nga comment. Sige, mara sa Attorney Abeb, may man-made forest. Mandiri sa Capiz, may araman. Okay, though wala known nga mabal na to siya nga man-made forest. Nga though, okay, mabudlay mag-explain. Ang man-made forest sa Bohol, actually ginaistoryahan na ng ina nga although hindi siya favorable for the environment because ang gingamit niya it's monocropping kag mahugani. Oo. Do parehas ning sa may aklan sa camp ano nga nila
Ang dara sa may Ibahay. Banga o sa bahay, oo. Nang ano siya, hindi siya tugon. Allopathic gani ang mau gani. Kapapicture mo sa Bohol, no? Sa training sa Bower. Kung manotice ninyo, kay ako nagpanaugig ko pads, nagpanaugig ko dahil sa man-made kag syempre nagpa-picture, nagpa-picture sa tunga sang dalan. Wala kagin man niya pis-pis nga mabatian. Amon to ilaw. Diba? Malinong siya. Silent forest. Kay gusto na nila, balamod selfish na sila. Gusto nila silang exist. Sila lang ang beautiful. So, ginapang patay nila ang ato ni mga native trees. Pero, defensive man ang provincial government sang Bohol, kay because at the time, pads, wala man technology pa. Yeah. Amo pa lang to ang technology nga available in the market. Introduce gidya sa sa gobyerno man. Amo ina kung kaisa bala ang mga programa, polisiya, daw nadala lang sa excitement, wala gin studyuhan, ina kung kaisa may mga kapalpakan. Pero in fairness to mahogany attorney, kung plantation man yang imo kaga ang purpose mo man niya for lumber. Yes, oo. Okay man siya. For commercial magid siya. Plant and cut. Pero ang problema sa Bohol Pads, it's a government project and it's a reforestation project. Okay. Okay? So, dira kita nagka-problema. Yes, man-made forest. We also have one, nadumduman ko, dito sa Mount Tag-Aw. Ang experimental forest. Diba? So, sa aton to experimental forest, mahugani man siya. Sa Tumalalod man. Oo, sa Tumalalod, mahugani man to pads. Nakasaka na ko dito mo. Kaya siyempre kung magkuha, permit ang aton ISF sa cutting, kinanglan gid isipon dito ang kakahoy. Isa pa ka ma-consider nato nga, hindi man siya intact, disturbed naman siya pads. Pero somehow, may ara pang kakita nga dapat i-conserve ang aton Mount Agudo. There is a first district. Okay. Considered as the last frontier sa first district. Ang Mount Agudo, inangabal composed of 2 municipalities, President Rojas and Pilar, kag 5 ka barangay, halin sa Tabonacan, Yating, Manuling, Gusi, kag Bayuyan. Okay. So, Yating lang ang sa ano? Yating kag Tabonacan. Kag Tabonacan ang yes, oo. Sa San Silvestre, wala man dala. Sa una na si San Silvestre. Wala siya madala. Wala na sa pagkabalo ko. Tabonacan. Ang problema, dara, kabati ko dati sa Bitorn, ng area. May arad ako nung nagapang, may mga times, no, nga chismis lang niya. Need confirmation. Pero reliable nga chismoso. May mga times nga nagapang utod sila kahoy. Deliver nila sa Central. Okay. Konsimpos ang galing. So, before magaling, ma-open naman ni October. Bulo bantayin nyo da ang Ganiman, kabay pa. Ay, nagaling ang balko, nagadala kita bisita dito para maintindihan sa community nga man may ginakantuan inyo lugar. Kay para sa inyo ihibalo, amo na lang ng lugar ninyo dere sa first district nga mapabugal naton nga damo pa sang kakahuyan. Ang mga busay nyo may mga tubig pa. Kanami. Kag manami pa na dito, na? Pads, may damo to mga amo, may mga ara pa kita, ano? May amo mo kami di. Damo amo. Pispis. May mga kapispisan kita dito, may mga critically endangered pa. Critically endangered na gidya ang mga dalungan naton, ang aton nga Rufous Roundhead, 'di ba? Ang aton nga ano na bala? As in damo tato mga amo, mga ano bala pads ning mga matching. Dito. So, nakita ko gito mga family of matching. There is a compound sang seminaryo. Siguro notice mo na attorney dira sa may balay-balay ko. Damo-damo ka sa mabatian nga pispis. Oo, pero recently to grabe, mga paka-good sila ya. Ang bullfrog. Oo. Actually, inang bullfrog na nag-start ina sang nagdala ko diri sang asola. Siguro may dala ba lang nga similya. So muna nag-start, nag-amo lang to dayon. Kaya actually nabatian, sang una, batian ko lang na sa Pontevedra, dito sa day pagpamiesta, taday ayin bala. Ano nang tinunog, nang ko. Gali kay muna amang bullfrog. Hay karon nagdala ko di asola from, I don't know, from Panay bala. So nadala diri. Ang diri damo pispis eh. Galing di ko lang identify kay siyempre kita masyado. Pero sa ari si Monsignor Joe, sa si Cardinal Joe,
identify na mga mga fish. Fish. Ang mga fish identify din na. Subong di nga mo no gani sa kunan sa may mga panday pakita diri kamay mag-asawa ko nung uwak nga ari diri. Oo, mga uwak, mga takray, mga diri na kag ang nahulat-hulat ko do may inisyal nga istorya nagwa na sang una bisan kita naka-istorya nga hopefully si Pueblo de Panay malocate sang Pocket Forest. Hopefully, no? Ma-imagine kung nari ka sa syudad may Pocket Forest. Nami gid, no? Kaysa ano palang gani sa sining mga pananom nila sa mga karsadahon katahom katama ano kag mga native trees. Kag ano mo gid mabatyagan ang diri ka sa syudad sang Rojas salin pakad masulod ka sa pueblo pag abot diri sa may ano ganyan dira ang plant farm na dira nagalaga umpisa lamig na ang ano ang halo-halo palibot. Kay tungod sa kanami sa mga puno na damo sang kahoy. Balikan ta sa Mount Agudo, no? Gipicturean ko to pads kay ginaamat-amat naman invade sang corn plantation ang kabukiran. Kabay pang mismo ang mga taga-dira, no? Nga maging nga maging aktibo man sa pagproteher sang inyo kabukiran. Kaya Mount Agudo isa na sa mga nagapugong sang aton mga mabaskog nga mga bagyo. Amo na ang nagaprotekta sa inyong lugar. Amo ina ang nagahatag sang tubig sa inyong nga lugar. Private ida da. Dira man ang isa ka problema pads. It should be a forested area. Ugaling may mga area nga kung ano man niya ang mga rason nga man naging private siya. In-declare alienable and disposable nga dapat forested siya. Sa pagkabalo naton damo dira forested area nga may integrated social forestry beneficiaries. Nga ang trabaho nila dapat sila mismo ang magabantay maging stewards sang aton sang kagubatan. Pero ang problema kay instead nga sila dapat ang protector, sila ang stewards, sila man ang nagapangmais sa lugar. So ini naman ang tsimpo nga panawagan naton sa aton nga gobyerno nasyonal nga maging aktibo man pads, maging vigilant no sa pag-monitor sang aton nga mga forested area. Nga dapat it should remain forest pero ang nagakatabo nagaamat-amat naman sang kalbo. Kalbo be Mayor to mo. Good evening, Mayor. Mabali Sir Ronnie Villanueva Bungkalan sa imo experience during sang paglibot mo sa kabukiran sang Capiz attorney sa diingid nga bukid ang most concern mo gid nga dapat tamnan na gid sa mga kahoy. Ang pinaka-degraded nga mga kabukiran Maayon, Kwartero. Portion sang Dumaraw may ara man pads. Syempre may mga portion man sa amin dan tapas. Kay diriya sa aton sa Panay area wala syado Panay, wala syado bukid, Pontevedra, gamay lang nga mga mga bukid. May portion sa mga pilar nga kalbo naman. Sabi niya Maayon, Kwartero. Maayon, Kwartero. Kay number 1 sila gidya sang producer sang corn. Ang nakasulod bala ko attorney sa balikan lang natin question ni Nong Ronnie. Ang nakasulod ako sa Akbo bala. Okay. May payasa galing that was 2020 siguro 19. Nakasulod man ko sa Akbo pads. Manami pa siya. Kaya mga illegal quarry to. Moto ang hype sang illegal quarry. Kantong ano gani? Sanitary landfill. Sanitary landfill tani. So motong issue mo isinulod na mo. Actually may area tong kung madiretsong karsada lusot sa Mambusaw. Ang isa libot man din sa Banwa sang Sigma. Nami payadoy ang area. And then may area man sa may Mambusaw going bala pinamalatikan kagalaagos. Manami payatorn galing may nagaumpisa naman kuno mais. Yes, mais. Munang masakit. May mga nami pato nga mga portion sa Mambusaw hilagin pa kadto ka sa Kapsuburias. Oo. Balaan magaling. Magbaha gawas mo na pasulod sa Burias. Kibon man na sila to kung magbaha. So, baha, balik Japon sa baha. No? Damon taon na dondoman ko ang kay ang sa concern ni Nong Ronnie, no? Ang timo na tungod nagkakakalbo ang aton nga kabukiran, sige ta pangutod kahoy,
Ti amo ning epekto. One of the effects siguro ti amo ning baha nga ginasuprer naton kay why na nabaw na suba. Amo na isang nagligad, ari di sa aton si Engineer Julius Abela, gipamangkot ta sila. Gipamangkot ta siya. Ano ayan ang mga remedyo, anong pwede mahimo para mahagan-hagan ang pagbaha. Abal niya, ang atong flood control, although gintawag siya flood control, pero hindi siya ka-control sa flood. Kay normal occurrence ang flood. Pero somehow, ma-mitigate naton ang impact. Paano naton ma-mitigate? Ang aton nga mga aton waterways. Dapat Simpuan naton nga limpyuhan. Kay tungod may mga areas na nga alagyan sang tubig nga ginpang tambakan, wala na agyan aton nga tubig. O kung may mga suba kitang damo-damo na sang structures. Correct. Maliwan sa structures, puno pa sang basura. Mga suba na ton diri sa may Kulahaw area, Mungpog area, palusot na sa Banikabala. Damo na da sang mga fish pen na ton. O kung diri man sa may Kagay nga area. Iban siguro nagapanabaw man sa suba, although nga livelihood man ini, pero may tagsa-tagsa siguro, attorney, may mga limitasyon na ina. Yes, we understand all the limitation, the factors affecting everything, pero ang ginapangayo lang naton, Pads, kung ang gobyerno naton, which is the lead agency nga maghatag sa aton sang balance ecology, holistic approach. Ang approach. Natawag ba natin nga whole of the nation approach or whole of the government approach. Iniya dapat by heart, hindi lang for compliance purposes. Possibly, may buwas damlag pa kita nga pag-aabuton. Tama. Amo lang gid na. Okay, may gabi kay Ma'am Delia Gaya-Gaya Hervero. Ay, Father kamusta dira sa TAF? Ay, layo pa ni sa tapas. Abot pa siya din, no? Mas talanda kay Bogie, Ma'am Leonora Villanueva Alacapa. May gabi. Nalobat na ko. Yums or Yams Bofil. Salamat gid na sa pag-ako diri sa atong palatutunan. Sige, ako na mga kalagad ka best friend, no? Kadamo kita sang ginhinilaan subong nga gabi kag sa gihapon nagapabilin aton nga panawagan. Nga magbinuligay kita, himuon tang aton nga katungdanan bilang manugtatap sang aton nga gintugyan, no, sang aton nga mahal nga Dios sa aton. Kag amo na sukton ang dapat sukton. Yes. Kag mangin responsable man kita nga pumuluyo, kay dapat kita man mismo nagapanguna para at least mabato man naton ikaayo, no, kag para sa ikaamuwad man sang aton nga komunidad. Attorney? Ano yung mga pamilin-bilin sa itong mga kalagan? Oo. Siyempre, mainit na nga topiko, no, ang corruption. Okay? Amo na subong ang ginapangatubang naton nga numero 1 nga problema. Kay ini ang iban nga mga problema, nag-follow na lang gid. Kung natawon naton, ang root cause sang tanan nga problema nga ginaatubang naton, amo ang korupsyon. Nga man, kay kung wala tani ang korupsyon, gin-implementa lang ang mga proyekto para sa mga flood control projects naton, nahagan-hagan na naibana na ang problema naton sa baha. Pero ang problema, wala na gani isang flood control project, 'di ba? Ang sige-sige nga baha, apektado ang tanan. Gani nga ginahinyo naton sa aton nga mga isig katinuga nga maging vigilant, maging aktibo, mag-participate sa mga subong sini nga mga hinun-anon kay para kung maistoryahan naton, 'di ba, madamo nga mga tigog ang mag-aalsa nga tama na untata na ang korupsyon. Basi pa lang maibanan ang mga korap sa gobyerno. Okay, sige, Father Mark. Tagsa-tagsa sa aton may salabton, tagsa-tagsa sa aton dapat magpakigbahin, tagsa-tagsa sa aton dapat magkooperar. Kung ginhambal to ginang approach bala? Whole of the nation approach. Whole of the nation approach, no? Ti ang maabot naton ining maginhandom naton nga kasulhayan siguro kag mapaiway naton ang aton kaugalingon sa dugang pa nga pagpenitensya. Kung tagsa-tagsa magtingwa man. Hindi nga do your part.
Hindi nga himuon lang yan nila ang dapat nila himuon. Ikaw nga naghambal, wala mo yan na himo. It's unfair, no? Tuklain man, no? So, tagsa-tagsa magpakigbahin. Kung kinala magpananom doon sa ugsaran mo, kung wala ka ugsaran, magpakigbahin kung diin ang tree growing activities, basura mo, imuson mo, conserve energy, ang throwaway culture naton, ang pag daw masigmasig nga pagpangabuhi, ano gani mo na term? Masigmasig lain mo maski-maski. Corrected na to, corrected by. Kung hindi kita if we want to effect change, that change should start from us or from the person. Kaya kailangan man nga you want to change the world but you don't want to change yourself. So it's unfair. Ano ang mo? It's unfair. Unfair. So kung nambal gani ni Teo, bala kung Biyernes na o kung tapos na klase, thank you Lord, buhi yun. Tapos doon. Sige. Sa ato makalagay ka best friend, no? Isa naman ka gabi ang aton ginupdan. Nga puno sang of course the mga topiko naton ginalaan diri kag mga tikang ginhatag naton diri sa aton nga palatuntunan. Kag kabay pa, no? Padayon kita nga magpanikasog para sa kaayos ang tanan. Gusto naton nga of course kita dapat ang ehemplo man sang kaayo para sa iba. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton station manager, Reverend Father Mark Canflor, sa aton technical director Alagad Mingming Wego. Kao po sa aton mga technical partners, Alagad Albert kag Alagad Jonas Pastrana. Nangin kaupon nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao ni Saragad Rio de la Rosa. Ako naman si Attorney Abeb Arboleda Dipon. Kag Father Mark Grandfloor. Sa gihapon kami ang Tingog Sang Tinuga. Mayong gabi kag God bless Pilipinas! Ang pagpanghakroy sang kalibutan, hindi dapat pagpabungul-bungulan. Ang pag-antos sang kagulangan, kabukiran, kag kadagatan, hindi dapat pagbabulag-bulagan. Ini na ang tion, agud aton tingog na pamatian, ang Tingog Sang Tinuga. Programa na magatalakay tuhoy sa importansya sa pagsaulog sang season of creation ukon panahon sa mga tinuga. Programa na magahatag sang giya sa pagsabat sa mga isyu tuhoy sa palibot kag dunang manggad. Tingog Sang Tinuga. Sa panahon nga nagalala ang krisis sa palibutan, tiyon na agud tungkol ang Tingog Sang Tinuga. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Masgin pabaskog, masgin pasangkad, kag masgin pasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Il Signore mi rende uno strumento della vostra pace. Lord, make me an instrument of your peace. Dove ci è odio, lascialo seminare l'amore. Where there is hatred, let me sow love.
this town.